Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 15 na. Bulan sang Hunyo tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw? Portega sa lampo kilay ni Senador Bato de la Rosa. Kadumdum kamo ining anti-terrorism bill nga gindoso ini ni Senador Ping Lacson. Si De La Rosa, co-author ini sa Senado sang among hagna. Tibangod nga porte, ang arangkada sining hagna nga ni, bogasaka gidang kilay ni Senador Bato de la Rosa kahapon, sila niya hagad nyo sang pugong ini, niya sige, ibasura nyo, i-junk ninyo. Nya pero, kung mangin biktima kamo sang terorista, kini kung may mga sumigabo nga bomba, kag mapatay ang mga paryente ninyo, o kung malapit sa inyo kabyanan, hindi nyo pagbasula ang gobyerno, ha? Nya ang gobyerno gahimo sang tanan, agod matapna ang terorismo, pero hala, singgitan kamo, ibasura kay delikado ining anti-terrorism bill. Anong gusto nyo? Ang natabo sa Marawi, maliwat naman? Ya, go ahead. Gusto nyo ang natabo nga gira sa Zamboanga, mabalik naman? Gusto nyo maglupok ang bomba? Hala, piyak kag piyak, hala, to kag wala nga, lukmanay sang bomba, sige gid, tuduhin nyo gid. Kung matabo ini, nga magkalamatay parinti ninyo, abya ninyo, pamilya ninyo, hindi nyo lang pagbasulon ang gobyerno. Porting arangkada ni Bato de la Rosa. Katabong kilaya mo, gabulbuslog itsungad ya, porting arangkada ya. Ya, wala nyo ginaltunan mayo. Kung si Senador Ping Lacson pa, nya kung may matabo, nga may arestuhon kag wala mag-agi sa nagakaigo nga proseso kag hindi santo sa anti-terrorism nga laye. Siling ni Ping Lacson niya ko mismo, maupod ko marcha sa dalanon. Nya ako nagsulat sini, ako nagutor sini, kag ang tanan, ginhimo na kon para madipinsahan kag hindi mabusaran ang kinamatarong sagtao. Ba, porte mo. Di pinsa ni Ping Lacson kag De La Rosa, porte. Si De La Rosa, gid, porte, gid ang saka-saka kag kilaya. Sige niya, ibasura nyo, kamaglamatay parente nyo. Hindi ka mo masul, ha? Ba, porte. Grabe ang arangkada ni Senador Ronald Bato
de la Rosa. Grabing arangkada ya. Nya obra kamo sang hala bulo basura. Nya kung lumupok kaning bumba wala kag too, kag magkalamatay parinti nyo. Basolo nyo kami? Kanamit sa inyo eh. Amo ina ang pila ka mga tinaga bangod sining mainit karon nga posda kanay wala kag too. Pamatok diri, pamatok dito. Simbahan Katoliko nagapamalabag. Pila ka mga progresibong grupo nagapamalabag. Amo ni ang mga reaksyon sang senador. Labi nigit ang tagduso sini. Senador Ping Lacson kag ang co-author niya nga si Senador Bato de la Rosa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Reaksyon nyo, mga progresibong grupo, aber, pamatian talimog nyo. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasing banwa, mabugaw na hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Standard Time, las 6:45 na. Nagkasundo na. Nag-ayuhay na. Maayo ang pagpakig-angot sang duwa ka mga tiglikom sang dipinsa sang Estados Unidos kag pungsod Pilipinas, si Esper kag si Lorenzana. Daw maayong sugilanon la. Kag ato blang plano sang Duterte administration kag mismo ni Presidente Rodrigo Duterte nga ibasura ang Visiting Forces Agreement, daw binasura man, daw ginkakas, wahapin, anong natabo, nga gulpi na gumok ka ang tindog sang pungsod Pilipinas. Pero ang maayo yang balita nga ang Estados Unidos nagpalayag pagi kay US Defense Secretary Mark Esper nga siling niya kon pananglitan kada may nakita sila nga tambali baksin kag therapeutic batok sa COVID-19 siling yang Estados Unidos wala duda i-share niya ini sa iya mga kaalyansa nga mga kapungsuran. Kay may ara sila komperensya mo nalabutan ini kahapon ang sugilanon bahin sa COVID-19 kag pagpasalamat man sang tiglikom dipinsa sang Estados Unidos nga daw hindi madayon ang pagbasura sang Visiting Forces Agreement. Kag suno sa Amerika kag sa ila Department of National Defense nga ang medical assistance, donasyon, mga medical supply alin sa US government ang ihatag sa pungsod Pilipinas agod nga ipakigbato sa COVID-19 pandemic. Porte, no? Gintawtawan siya sang Estados Unidos, baylo dayon ang tindog sang pungsod Pilipinas. Kung sa bagay, ti wala ka man mahimo, areho, gatanyag, yabuling mo, alang-alang mo na, disairihan, nya kung makatukib na, kada may ara na, matukiban nga bulong, baksin sa COVID-19, nya ipanagtag namon, i-share namon iniya sa mga kaalyado namon nga kapungsuran, lakip na ang pungsod sang Pilipinas. Ba, ti bangod sini nga pagpakigsugilanon, kag daw ayuhay nga mga pagbayluhanay sang mga proyekto, kag mga palaabuton pagid nga mga kaayuhan sa Pilipinas halin sa Estados Unidos, kulpi kambyo ang tindog sang pungsod Pilipinas nga suspendihon ang terminasyon sang Visiting Forces Agreement. Ba, ini balang pagiwat sang mga military exercises sang soldadong Kano kag sang Pinoy. Pimiro daw gasulusanting gid ang ugat sang gobyerno nga dapat ibasura subong gulpi kambyada. Suspendido ang pagbasura sang Visiting Forces Agreement. Hamakin mo yan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala,
paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Onyo 15 na, matakop na ang Modified General Community Quarantine. Ano ang mga pagbulubaylo? Ano nga mga mando ehekutibo ang aton paabuto naman? Gikan sa mga alkalde sang mga kasyudaran kabanwahanan nga nagpapanaog na halin sa General Community Quarantine pakadto sa Modified General Community Quarantine. Ang Metro Manila, suno sa report daw, posible pabilin guro sa General Community Quarantine, Cebu pagid. Masyado kadamo sang mga biktima sang COVID-19. Sa mga lugar katulad sang probinsya sa Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod, hulaton ta,
kung ano ang mga binag-ubag-o nga mando ehekutibo sang mga alkalde. Kinanglan na may ara nga salbaron gid ang ekonomiya. Kay portigid ang pagsarurot sang ekonomiya. Pinsarabla, bilyon ang kapirdihan sang kasino, luto kag iban pa. Mga hotel kag iban nagsirera na. Ang magagmay nga negosyo daw hindi makatibawas. Bangod sang pila ka bulan nga wala gid negosyo, pamierde lang nga pamierde. Tantaon ta, dire sa syudad sa Bacolod concern naton, ano ang mga binagubag-o nga mahimo ipagwa nga mando ehekutibo ni Mayor Bing Leonardia. Ang inakabalakan sa pumuluyo nya padayon bala, ang korpyo, ang PISMA sigurado magapadayon ini. Ang pila ka mga negosyo, ang ginaayo malang sa iban nga mga negosyante, labi na gid ini mga ilimnan, bar, kag iban pa, nya kung tani kakaso ng korpyo, para nga ti makabawi-bawi makami sa among negosyo. Nya pag alas 10 nya bagsiratin, ano pa na? Wala na sang customer nga magsuluda, kay kalabanan na ang nagakadto sa mga ulo ilimnan, pulo pa niya punan, kag iban pa, tighalin sa balay na alas 8, ti pag alas 10, puli dayon, niya do hindi magka-enjoy tao. Pero inatanan protection mo sa ato, no? Para bala nga galing kay porte ang pila ka mga grupo. So, sila niya daw hindi mataka-enjoy sini. Hindi pa ni panahon sa pag-enjoy. Panahon ini nga tap naon tang COVID-19, anay. Sino blang hindi gusto nga makalagaw-lagaw libre? Sino blang hindi gusto nga makapulupungko sa mga bulubugnaw nga lugar na? Kag magkapot sa mabugnaw nga butilya? Nga daw wala kag-isip, oras mo? Nga daw wala kagadali? Nga daw ginatutdan ang dapadapa mo nga pag-abot alas 6, dakpon ka kay may korpyo. Sa nasiling ka, wala gi kuya bunggo, skorpyo. Kung ipapanaag liwat ang korpyo, okay man ko. Wala gi diya problema para sa likaw disgrasya. Pero kung daw mga negosyante, pananaw nila, gaguba negosyo nila bangod sa korpyo, depende na kung ano ang ipapanaog nga mando sa alkalde sa syudad sa Bacolod, Mayor Bing Leonardia. Hulaton ta na, kaya mo na tanan ang ginahulat, sus kapon, text na ipay mo nga porte, niya kakas ng korpyo, baklain. Kaya gusto nila nga makalagaw-lagaw naman, nga wala limit ang oras. Ang korpyo, paborito ni Mrs. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Standard time, pangot kita sa Tacna, alas 7, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,